Sa number 4, Mayor Greg Gasataya nagapaandang batok sa scam nga nagagamit sang iyang ngalan. Nagpagwas ang paandam sa publiko si Bacolod City Mayor Greg Gasataya angot sa scammer nga naggamit sang iyang ngalan. Suno kay Gasataya, ginpahibalo siya nga isa ka restaurant sa syudad sa Bacolod ang Jutayan na langgit mabiktima sang scammer sang Lunes. Isa ka persona nga naggamit sang iyang ngalan kag nag-order sang pagkaon para kuno sa bisita sa syudad nga isa ka beauty queen. Dako man ang pagpasalamat sang alkalde bangod nagpakigaangot ang tag-iya sang restaurant sa Public Employment and Services Office o Confeso. Sino pa kay Gasataya, iya na nga ginpalabot sa pamunuan sang BCPO ang among nga modus para sa nagakaigo nga investigasyon. Ini ang ikaduha na nga best na gingamit ang iyang ngalan sa pagpanginto. Always check no kag siguraduhon gid palihog no kay di kita luyag nga may mga mabiktima mayroon to kay na kay gitawagan nga restaurant tawag diri gilayon sa mayor's office so muna gapa andam lang gid kami no nga palihog gid hindi gid magpadala-dala sa mga kaangay sini nga mga himuon nga nagagamit sa aton sini nga ngalan.